Sa number 4, ang probinsya sang Siquijor ang ginatuyo nga mga tourism hub sang Negros Island Region sang katapo sang business sector. Ang mapalambo pa ang nagabaskog karon nga micro, small and medium enterprise sa Bacolod pati na sa isa sang Negros ang nagapabilin nga prioridad sang katapo sang Metro Bacolod Chamber of Commerce and Industry o kon MBCCI. Sa ginpatigayon nga Siquijor and Negros Island Business Week Economic Drivers Forum kaina, ginpabutyag ba ni Governor Eugenio sa Lacson ang paghatag atensyon sa agrikultura nga karon padayon nga nagapangatubang sang pagpanghangkat pareho na lang sang climate change. Ginpahayag ni MBCCI President Attorney Juliana Carbon nga kabayan sa ila tinutuyo ang mapasanyog pa ang turismo sa probinsya sang Siquijor para mangin isa ka tourism hub sa Negros Island Region. Ginalauman nila nga paagi sa mga polisiya o pudman sa provincial and local government unit mapasangkad pa mga programa bahin sa food security, power and water security, digital transformation pati na ang peace and order. Ang Business Week ang nalakip sa mga pagpanghanda sang katapos ng business sector para sa natalana nga Visayas Area Business Conference sa Bacolod sa 2026. Kaupod sa mga nagtambong sa forum ang pumunuan sang Negros Power, Sugar Regulatory Administration, Department of Science and Technology, NIR, mga tiglawa sang provincial kag local economic development investment and promotion offices kag katapo sang business sector. We want them to be active, especially on ecotourism. So we want them to be the tourism hub of the NIR. What we're thinking here in NIR is security alert. Okay. Food security, power security, water security, and of course, the need to have innovation and transformation, digital transformation also.